Lima ka mag-abyan nga halin sa piyesta arestado sa bypass operation samtang asset sang pulis dakop sa pagduso sang illegal nga droga. Si Zen Kilantang nakatutok. Preso sa karasel sa Uton Municipal Police Station, Sunday Victor Esparago, Jan Ray Tamon, Eric Villaresco, Hendor Doronio, kag Ernelin Raposar. Sila nadakpan sa bypass operation sa Poblacion East sa Uton, Iloilo. Pito tanan ka sa siyas ang suspected shabu, cellphones kag mga kwarta na recover sa mga suspect. Lunsay mag-abya ng mga ini. Sunod sa mga suspect, halin sila sa piyesta sang ginlambatan sang kapulisan. Wala ko bala may nagtiklo kanila ako kuno ganun. Pero kabaligya ka din man Uy, oh. Wala ni portable sa ako. Lagi ko nagdaom nga mugid tumatabo. Wala man ko kabalo nga may target gali sila. Samtang nagtuyo pa nga magpalagyo si Melvin Gumban sa sagwa sang lodging house sa Barangay Bulilao, Mandurriao sa ginpatigan nga bypass operations ng City Drug Enforcement Unit. Lakip sa ginaresto ang partner sang suspect nga si Maria Jessa Gonzalez kag ang abyan sini nga si Mark Miranda. Nabaklan si Gumban sang isa ka sa siyas ang suspected shabu kag nagkuhaan sang dugang nga 8 pagid ka sa siyas. Aminado si Melvin nga may naga-deliver sa iya sang shabu sa area sa Mandurriao kag direkta man nga ginako ang pagbaligya sang illegal nga droga apang nagpamalibad nga ibuyagyag ang pangalan sang source. Zen Kilantang, One Western Visayas.